Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Nobyembre 26 tuig 2020, ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod noon nga bata sang pulis nag-top 2 sa Physician Licensure Examination 2020. Bacolod magabalay sang contingency plan sa tion nga magbalik ang face-to-face classes sa 2021. Sa balita national, gobyerno pagatagan sang prioridad sa COVID-19 vaccine ang mga LGU nga may masobra 3,000 ka-active COVID-19 cases. Education Secretary Briones nagklaro ang face-to-face classes mabalik lamang kung may approval sang presidente. Sa balita international, New Zealand magkadeklarar sang state of calamity. Sa sports balita, Warrior Klay Thompson nangin madinalagon ang iyang surgery. Kag sa showbiz balita, anay PBB housemate nga si Karina Bautista ginakabig nga hangkat ang operasyon sa iyang assist sa tunga sang pandemya. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
akong nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa giladang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit. Evening edition, Aksyon Balita, Evening edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time lasay sa 16 kagaron sa linasan mga balita lokal. Nagpasalamat si Dr. Patrick Mabugat siya pamilya kag tanan nga abyan nga nagsuporta nga ginhatag siya halin sa pag-enroll sa University of St. Lasal College of Medicine tubtob nga nag-top 2 sa November 2020 Physician Licensure Examination. Si Mabugat ang bata sing sa kapulis kag nakakuha sang 88.58% nga rating. Sa interview sa Action Hotline, ginakabig ni Mabugat nga bonus na gid lamang nga nag-top 2 siya sa board exam. Bangod luyag niyang lang makapasara kag makabulig sa iba na. Suno kay Mabugat, nag-intern siya sa Philippine General Hospital kon PGH kag sa pag-umpisa sang pandemya imbes nga magpauli sa Bacolod, nag-volunteer pa ini sing sa kabulan bangod nakita nila nga kinahanglan ang ilang serbisyo. Suno kay Mabugat, wala siya sang plano nga magtrabaho abroad kag nagpasiguro nga magapangalagad diri sa pungsod Pilipinas. Ang Physician Licensure Examination ang ginpatigayon sa November 10, 11, 15 kag 16. Sa naibaluan nga si Mabugat ang ginatagan mas ng scholarship ni Anay Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. Ako inspiration, yun na ako inspiration ng family ko, Gid. Okay. Hindi ang success mo niya, depende man sa privileges na kakuha mo sa kabuhi mo. Kung may supportive nga family, may alakas ang top, may kaon, kipilmi sila misa, damo drama mo na very thankful ko sila sacrifices na ginatagpar sa akon. Nabatian si Dr. Patrick Mabugat
Natala na ang magpatigayon sang meeting si City Councilor Renesito Novero sa Local School Board o LSB sang syudad sa Bacolod sa palabuton nga Desyembre 1 bilang preparasyon man sa anuman nga development sa educational system sa Department of Education sa 2021. Suno kay Novero, Chair sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, mas labing maayo nga plastado na nga daan ang contingency plan sang syudad in kaso gidman nga magpanumbalik ang face-to-face classes sa tion nga magkalma ng problema sa COVID-19. Angot sini plano man ni Novero nga magpatigayon sa inspection sa development sang trabaho sa evacuation center nga gin-convert sang syudad para magamit bilang COVID-19 facility. Sa dugang pangabalita lokal, magapatigayon sang ocular inspection ang PDEA sa pitotanan ka mga lugar sa Negros Occidental para sa pagpatuman sang Balay Silangan Programa. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang Balay Silangan ang magaserbe bilang reformation center sa mga drug pushers nga nagsungka kag nga nakagwa sa presuhan pag sa plea bargaining agreement. Suno kay Gomez, diri sa Negros Occidental, 7 na ka mga lugar ang mayara sang pasilidad. Iniamo ang syudad sang Silay, Himamaylan, Sipalay, San Carlos, Banwa sang Pulupandan, Banwa San Salvador, Benedicto kag Moises Padilla. Suno kay Gomez, magatiner ang mga drug surrenderer sa Reformation Center sa sulod sing Zakabulan kag paghanason sang TESDA, DTI, PNP, DSWD kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Ang kanisang Balay Silangan din, para na siya sa Reformation Center para sa mga pusher na nag-surrender o pusher na naka-plea bargain. While katong atong tawag nga community-based program sa CBRP, moto sa mga pusher, sa mga user. So, kanisang Balay Silangan para lang yun sa mga pusher po. Nabatyang si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa dugang pangabalita lokal, ginpasaka na kinasang aga Webes ang kaso nga robbery bato kay Noel Baldomar, 23 anyos, residente sang Pulo Kabugwason, Barangay Manslingan, Syudad sa Bacolod. Nadakpan sa akto si Baldomar nga nagbuka sang kristal sang Toyota Fortuner ni Matthew Dulaca nga residente sang East Home 6, Barangay Manslingan. Suno kay Dulaca, nabatian niya ang lagbong sa sagwa sang puloy-an kag iya nakita nga buka ng bintana sang iya salakyan. Ginpahag ni Police Lieutenant Conrado Espino ang hepe sang Police Station number 7 ginkuha ni Baldomar ang sling bag ni Dulaca sa sulod sang iya salakyan nga may unod nga cellphone kag 47,000 pesos nga kwarta. Gilayon nga na-recover ang bag ni Dulaca matapos nadakpan ang suspect Miyerkules ang gabi. Nagpanugyan si Espino sa matag-iya sang salakyan nga hindi magbilin sang kagamitan nga makahatag sang interes sa mga kawatan. Ining unang insidente sang basag kotse nga natabo sa area sang Police Station number 7. Yung complainant po natin, may nahuli mismo na pauwi siya sa bahay nila, magnanakaw na nagangalan kay Baldomar. Pagdating niya doon, nakita niya na yung kotse niya ng subdivision natin dyan sa may Pilisa Road. Basag na yung kanyang kotse. Nabatyan ng hepe sang Police Station number 7, Police Lieutenant Conrado Espino. Sa katapusan nga balita lokal, ginpangabay sang lokal nga gobyerno sa Banwa sang Binalbagan, Negros Occidental ang mga nagbisita sa haya sa nagtiliwan nga vice-alcalde sang Banwa nga si Samuel Gavarana sa Nobyembre 14 tuig 2020 nga mag-report sa local health authorities ang ila ginaestaran nga barangay. Sa public advisory sang Binalbagan Public Information Office subong adlaw, ginpahayag nga ini ang may kangtanan sa travel history sang COVID-19 confirmed case number 150. Suno sa advisory, dapat nga mag-report ang mga nagbisita sa haya umpisa alas 5 sang hapon tubtob alas 8 sang gabi. Iniagod mo sisa kung silang naka-close contact man sa COVID-19 na patient nga mo ang pinakaulihi nga kaso sang Banwa. Si Gavaran nga nagtaliwan sa Nobyembre 2, sidad nga 57 anyos sa rinang bangkay ang una nga ginhaya siya puloy-an tubtob Nobyembre 14. Nobyembre 15, sang ini ang ginhaya naman sa lobby sang Municipal Hall. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 22, Aksyon Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa complete. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo,
bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang And good evening sa mga ka-aksyon na mo nga nag-monitor via Facebook Live sa subong Thursday night. I-check natin ang comment section sa atong sininga Facebook Live. Karon nga gabi. Good evening lang kay Valencia Kenneth. Good evening Aksyon Dale. Good evening man sa imo, Valencia Kenneth. Si Mama Ceres Chavoso. Good evening Aksyon Radio, Bacolod City. Present naman si Ma'am Zet Alunan nga nakaka-tune in sa atong sininga pangalagad amuman. Si Homa Lumena. So Sir Alex Monteza, magandang gabi Sir Dale. Good evening man Sir. Sugataon tang programa mo sa adlaw sang Huwebes. Salamat. Kay John Villarosa, good evening. Steady watching from Banwasang Murcia. Thank you Sir John. And si Sheikh Sean Defensor, no? Sheikh Sean Defensor. Hi Action Dale, good evening. Liog na ko tami sa akong pamilya. Sa may Banwasang Manapla, always good watching live ang Gordon family. Salamat good and God bless. Si Ma'am Yvonne Bosher, good evening Action Dale. Done sharing. Salamat. And si Julie Derla Celestial Hongko Texmana. Good evening Action Radio. Gamonitor lang kami diri adlaw-adlaw sa Cambridge, UK. More power sa inyong program. Stay safe everyone and God bless us all. Ara naman sa atong sininga pagpangalagad naka-tune in si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. So padayon lang sa pag-comment down sa inyong sininga mga greetings sa atong sininga Facebook Live and dugay-dugay aton ini panumbalikan na pagkatapos sa mga balita national. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask.
I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit. Evening edition. Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, kagaron sa Litalinasang Balita Nasyonal. Magapatigayon lamang sang face-to-face classes ang Department of Education kung pahanugutan na inini Presidente Rodrigo Duterte kag sang National IATF. Suno kay DepEd Secretary Leonor Briones, ginatunan sang DepEd ang posible pagpatuman sang limitado nga face-to-face classes apang sa gihapon kinahanglan mayara sang pahanugot sang Presidente. Ginmando man ni Briones ang pagtuon sa reconceptualizing sang learning spaces post-COVID. Hindi lang sa sulod sang classroom kundi pati man sila puluyan komunidad kag virtual space. Ginpahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mga lugar nga may masobra 3,000 ka-active cases ng COVID-19 ang pag-atagan sang prioridad sa vaccination program sang gobyerno nasyonal sa masunod nga tuiga. Ining palayag ni Galvez matapos ang apelasyon sa mga residente sang Iloilo City nga ilakip sila sa priority list matapos ginpalayag sining ang mga LGUs nga pagaunahuna. Suno kay Galvez nga prioridad ang Bacolod City, Iloilo, Cebu kag Tacloban City. Suno kay Galvez malakip man sa vaccination program ang mga essential workers sa business sectors kag mga opisyal sang gobyerno. Nagpasiguro si Galvez nga libre ang bakuna para sa mga hatagan sang prioridad. Hag nagpabutyag ngayon ang wala sang pamulitika. Una na sadto nga ginpalayag ni Galvez nga masobra 35 milyones ka mga Pinoy ang pagatagan sang prioridad na makabaton sang bakuna kag ang priority list ang nagikan sa Department of Health. Sa katapusan nga balita national, ginapoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Hanay Presidente Gloria Macapagal Arroyo bilang iyang advisor. Suno kay Senador Bongo, gintap ni Duterte si Arroyo bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects. Si Arroyo ang nagserbi man House Speaker sa isa katuig si dalom sang Duterte administration. Ang Clark Freeport and Special Economic Zone ang makitaan sa Pampanga nga probinsya ni Arroyo. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Ari, wala po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kaya kamusta man? Ako na would like eh, mayara gila na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singa na pasensya ba? Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Aksyon Radio, sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share, kana. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaong kamandra po kulong to. Tugal ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Tisilin ko pasalamatan tagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko ka. Kaya natanan sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulit. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Aksyon Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Aksyon. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero swimming lang gid or honors yung iban? Ah. So pa sila? Wala na ina. Tayo na, Roy. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari ang sa likod.
Yun, may cellphone kami. Nawi-nawi. Arinig pa, ito nga. Kinapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian di mayo hindi gid mayo pa mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man reklamo, wala ka man ano nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang Balita International. Magadeklarar si New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern sang climate emergency para pakigbatuan ang global warming. Sunod sa gobyerno ang parliament ang nag-reconvene matapos nga nagdaog ang partido ni Ardern sa general election. Sunod kay Ardern, ilag nakabig ng climate change bilang dako nga pamahog sa ilang rehiyon kag dapat ini nga aksyonan. Tinalikdan nga bulan sang nagdaog sa eleksyon si Ardern matapos ang iyaman madinalagon nga tikang kontra COVID-19. Kag sa detalye na sa aton nga sports balita, nagpaidalam na sa surgery si Golden State Warriors All-Star shooting guard Klay Thompson. Sa isa ka statement, ginpahayag sang Warrior nga nangin successful ang Achilles surgery ni Thompson nga ginpatigayon ni Dr. Richard Ferkel sa Los Angeles. Ginapaabot sang team nga si Thompson ang hindi makahampang sa 2020 to 2021 season kag ginapaabot ang iyang full recovery. Ang 3-time NBA champion ang nakangkon sang injury sa practice game sa Southern California. Sa Desyembre 22, mag-umpisa na ang NBA regular season. Kag sa detalye naman sang aton nga showbiz balita, nangin bukas nga na PBB Otso housemate nga si Karina Bautista sa hangkat nga iya ginagyan sa tion sang pandemya. Si Karina nagpedalam sa operasyon sa iyang dughan matapos nga nakitaan nga mayara ini sang cyst. Suno kay Karina bulan sang Agosto sang iya nabatsyagan ang bukol sa iyang dughan. Tubtob nga ini nagpa-check up kag gin-operahan sang Setyembre 15. Naghatag man sang kabudayan kay Karina bangod wala ang iya gidikanan siya nga tupad. Bangod man sa COVID-19 pandemic. Lubos naman ang pasalamat ni Karina matapos nga hindi cancerous ang cyst nga gin-operahan sa iya nga dughan. Lasay sa 40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo na matayan ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Nobyembre 26 sa tuig 2020. Ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo